sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Pagkasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mga parangka na muntag panamati, region-wide, magapalagag kita sa nabilin sa Kauras. 12 minutos karang adlaw, Miyerkules, petsa 19. Sa liwat naman nga pagpangalagad, Miyerkules, kondisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa Grandan, liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, ato siring nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, siring nga pagdurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa atong sini kapolisan
sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Sa kinandan mangin kabuylog manato ng puwersa sa atong siringa Patrol 2. Ang atong siringa Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan. Liwat amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules edisyon buylog nato na puwersa aksyon Eden Abuso back to back sa aton nga piloto aksyon papang Nixon Tahom. Update sa mga balita sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan dala ang Pilipinas. Kalakip man ang update sa balita nasyonal kag international. News Center sa Action Radio Bacolod, buylog nato ng puwersa, Action and Defensor. Updan makita sa atong sininga mga technical partner. Diri sa Studio A sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa atong nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, inyo sinialagad. Ang inyo siniangkorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras. Pulo ka minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Karon nga kagabihon medyo makasiling kita nga daw manaya-naya ang lakas sang panahon. Hindi man siya mainit, hindi man siya matugnaw. Kumbaga sa mga Tagalog, katamtaman lang. Although nga may nagabutlak nga bulan, pero manipis ang pagsilak sini tungod nga ginakulapan ini sang medyo manipis nga galom ng porsyon sa kalangitan kung kaysa masiplatan mo ay nagaigpat-igpat pa nga kabitunan. Pero sa likod sina sang panganod, imo man makita ang pagpangilat. Sa pila ka porsyon sa Bacolod kag Western Visayas, kubagtangla ka sa langit do masako ang pinakudak lato. Kasi kung may okasyon naman sa langit, no? Sang ugtogin bulabog ang mga taga-barangay Banago kay ang habyog sang buhawi daw gaapayon sa barangay Banago eh. Pero ari siya nakitaan somewhere diri sa baybayon sang Banago. Bali nga swerte kay natunaw man siya, no? Why siya nagpahigad kay kung nagpahigad siya bauti damo giguro nga mga balay naman ang magkalakakas ang bubungan sang atop nila kung umagi ang buhawi. Ito kado ka Pasko ga nagapulon-pulo, nagaitom-itom ang kalangitan. Makita mugid sa video nga nakuha sa Action Radio diri sa rooftop sang 4th floor sa Wilros Building. Siyado ka klaro ang sa pagkalaba-laba, ang sa pagkaitom-itom, nga nagalubid-lubid nga hangin bla halin sa kalangitan sa kalong nga itoman. Siling ko ba mayo lang nga swerte kay why siya nagpaduta ara siya stumi sa baybayon. Dasig man siya nga amat-amat nga natunaw nga daw aso. Lumalabay-labay nga daw aso. Aso pa lamang. Ato ya buwawi ito eh. Muna mga phenomenon kung isang hindi bugid mapaktan kung isa bla. May ara gani nga puwerte ang init, gaulan. Nagrabing butlak sa init pero gaulan. Pero kibot pa dugay-dugay ka pangilat.
mga delikado nga mga sitwasyon sa chimpo subong nga daw hindi maayo ka abnormal. Hindi kaya kita imo nga gatagiting init nga ulan. Tapos gulpi lamang ilat. Amo ang delikado. Kisay man na sa mga buhawi. Hindi mo gulugalom na siya, pero kung tumipon ang hangin kag magburon-buron na buhawi ginangwa yan. Amo nang delikado ko sa mga lawod kas na, magyan kas na. Kalakakas panapan asang pampoto kung bangka mo, bro. O sa tubi, ulo alimpulos na mo. Ngara ka sa tubi, bla matabuan, narakas dagat, ara ang buhawi. Gapulon-pulo ng kwan, ang tubi. Gatiyog, bla gatiyog. Tungkol sa puwersa sang dala ni buhawi. Ng mga lugar to sa iban nga pusod. Sa mga Amerikano, strike ang kwan, ang buhawi. Kutob sa maagya niya, gakalokba ang puno sang kahoy mo. Kutob maagya niya nga balay. Huwag ka na din balay nga makita. Worst pag yung buhawi sa mga Amerika kay Puerti at Kapaskog. Super na tornado. Grabe ang puwersa sa hangin mo. Dalay gani ang aeroplano. Ito kinang buhawi kinani mo doon sa pelikula mo lang makitaan mo. Pero in real makitaan mo ya ang pagforma sang buhawi. Mo na mga delikado ng sahi sang pinominom nga kung kaisa hindi tagid mapaktan. Mga all the time kitang lan na alerto kita, no? Linog ni ho, mga bulo bagyo na hindi mo niya forecast kay ikaw lang. Hindi mo niya mapaktan kabot sa anuman oras kag anuman nga adlaw. Anuman nga tiyempo. We cannot go against nature. Taling ang problema ko isa ay mismo kita nga tao na nagkaguba man sa nature. Kanawa na sa baha, classic example. Kurang tao nga wala ito kapanapas ang mga kahoy ito kag mga century trees to sa puto-putokan sa kabukiran ti kun mag-ulan giman siya makasiling kita nga makadulot ti pensa giman tani ang daludo sa tubi halin sa kabukiran pero kumong ang bukid ta kalbo na tapos talaya pag daludo sa tubi way na sang gamot kapag sagang siya kay pinanapas man sang aton nga mga madasig man manog tapasiro kag may liga lagers kabukiran ta. Mga kung isa ti kung magbaha-baha kita di sa ubos ang dako apektado gid. Sa mga bukid kana gusa kung wala da sang kwan sang mga kahoy, idubo mo da nga sentensya kabalatian landslide. Tawab lang mga bukid nga kalbo. Yung mga nagapangmina blaho, nagapinagusto na sila nagapangkutkot da. Yung kaluluoy, ari din sa ubos ka tao. Tinali matipag ti, kuwa swerte, malubong kaging nga buhi kung di malason ka. Muna nga ang nature, kita nga tao, muna nagapatay sa aton kagulingon nga nature. Muna makalamidad kung isa gabot sa aton, hindi ka mapaktan. Punggan tani-tani ni mga kalamidad katulad sang baha kung bastante patani kag virgin pang aton nga kagulangan kita ni makabulig-bulig madepensa mga kahoy subong tubo man nga daw mayo man ang dalagan kag dugay na ginapanapas man. Classic example ang arata sa old airport ho yabi kung ikaw may gusto nga paminsaron okay man na ang widening. Tanita naman mo ba nilang sitwasyon sang kahoy bila nga nagatindog da kag kung anong benepisyo nga matag da. Kung may kahoy di si kadalan sa old airport, ang tao makapulo pasilo mo da kung isa. Makatag sa kabugnaw Kita na wala karon kay pinanapas nila da.
Kundi ang init, purte. Kung may kahoy na tatani, ang nagabantay sa salakyan si Gadalan, makapiyan-piyan nga hindi mainitan. Kung nasiling ko suliton ta, ito kakontra ni sa mga proyekto tayo nga makabinipisyo tao. Pero in the other hand, on the other hand, ang tawon nyo anang sitwasyon wala kitang lano, ginasa nga tapson. Pwede naman lang ganit na nga may baga na gina-design na lang ganit sa Gadalan para nga magmayo man ang daragan kang ang beauty sa dalan nga patamnan kahoy. Tiyak yung mga kahoy da, kuha na to yan. Kung sa mga kwanto, antique na to. Mga edad itong kahoy, pinanapas na to nila. Ba't pwede na to sa bang kahoy? Mati ko do. Ari ko nang sisa ka lugar din sa Bacolod. Ano nyo na, Bligya? Nablang, before kita magdesisyon, especially kung narata sa gobyerno, ito yung aton dito, mo man na ganin, namin man na ganin kilapad dalan, tapos ang tawag nyo tani, man lang mga i-consider yung mga sitwasyon katulag sinibla. Yung kahoy da nga kabuhi, kanami isang katindog kakahoy da. Kadugang hatag sang kabugnaw na sa sinang lugar, pinanapas ito, nawana. Ito mala disyerto na ang higad Gadalan da sa old airport. Yan tao, wala na sang pasilungan kon mag-init o kon mag-ulan man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, Action Radio Philippine Standard Time, impunto, pangot, las 10. May gabi dira sa kay Mr. Mrs. Nestor Alvarez, kag kay Dr. Bernadette Alvarez. Sa ila dira anak si Inday Vanessa Alvarez, sa mga Alvarez family dira sa Punta Taytay, salamat gid sa inyo sini nga pag-upod. Kada gabi, si Dr. Bernadette Alvarez, may aral na sa nga optical clinic na sa Sumago. Very accommodating masahi ka doktora lang. Banay ni nga si Nestor Alvarez gahulit gini permi radyo. Action radyo gini pamatian ni. Sila sang bata nga si Inday Vanessa Alvarez na. Salamat gida. Kayo na nga pagpamati sa Action Radio Bacolod. Kay Mr. Rioben Tampos ng LTO Chief sang Bacolod. Ara sa subong nga monitor sa atong sining pagpanglagad. Sa kay amigo ko Rogelio Toto Catalbas Jr. May gabi gidira sa imo to. Musta ka na to? Hidlaw ta kay Toto Catalbas. May nandun sa ka text-text ato na. Sa ako sa guro negosyo ya. Kay misis na kabataan niya kasama amigo das puno lunok ka. Kay engineer Nonoy Galunan kalida kag sa kay Ma'am Julia Mandres sa all sector. Industrial Sales ka bangkaron nga monitor gid sa ato no. Man si Joseph kag Julie Chua and family sa kay Manuel Coa and family para sa may silay na monitor gid sa aton. Sa Mrs. Roger Montalbon family may gabigid kag sa kay Tuto Chong sa nga Paul Restaurant. Sa kay Bambam sa kay Bimbim sa kay Ching manandira nga pagpaurok-urok Action Night Patrol Program. Kay Alex Montesa tamyo gid si Vanessa Mayo kag si Sister Jinky Jalagdon mga katropa ya sa EFC ga monitor gid sila. Si Inday Hasil Huhilya ara man pa check attendance lang. Maninoy Mae kag si Maninay Chari Salvacion da sa La Carlota ra sila. Ga monitor gid si Jenny Osiser sang Hong Kong kay Toto Ronnie Gordon and family da may gabigid kag kay Ebony Butzer sang Germany. Check attendance sa naka-share na sa kuno. Sakay Allen Mar Lingkod kag sa Buanan Bago City ginatamyaw lang si Iolonyo Sapine sa Buanan Bago City. Alin na kay Eugene Sapine. Sakta nga to sila patrol to. Kumusta ta si Action din sa paglibot-libot ya karon gabi sa ato sining pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon,
Radyo. Observation report na aksyon na nilaboso ginadulong si sa Kalwan sang D3 Bayo. Aksyon na din. Good evening. Nakalusot pa ba? Abi ko do ako na masulod. Ikaw na ang ma? May paamat. Ang ina-importante. Do kaluya si mo, aw? Ha? Kaluya si mo, aw? Kaluya? Oo. Nakatulog si Amo. Oo, luya, gid. Sige lang bala. Basi tuyhon ko tagplamatita ko mati krosakto. Sige na. Good evening! Good evening! Good evening, Action Eric sa tanan sininaton nga mga ka-action, of course. Kilala na do live lang ang pagkabati sa. Oh, ara na si Din, ara na matita kay do. Kuan mo na bla. Siyempre daw dama ka man sa una para... Uy, ano? Basi may mambal ang mga maninoy ko nga daw ka subo kay Ihada ha. Do, Sa una Di- tabi na dumdumang sino ng reporter sa una ganito dumdumang sa una ka. Baw. Hinay pag kahinay na sa tingog ya. Do matulog ka pa. di pamaagin, ano na gani, ng pamaagin, ay gani, Action Eric, para kumabatian sa mga maninoy, mambal nga, ay do kaluya kay Ihada ha, do mag-antigurong bulsa ay, abi, bugatan. Basta kay Idel lang nga, basta kay Idel lang nga, ano na, ay, yan ni Din, yan ni Jorel lang ko naga, bla, nang kasamin ako naga na. Ang yan lang, Wala ka pamate. yung expression niya na bla, perme, bla. Energy. Amo na siya sa Amo Eric. ng energy. Ha? Amo ng energy. Amo na dapat. Energy, mga ka-action. Na. Ah. Ano mga dating. Galing na gininto, mga kagaling. Hindi, tuod man. Kwan, medyo pagsik, bla. Yes, ipagsik man ta. Oo. Kasi Oo, sila ko pero nga sila ko nga doon ka luya kay Ihada no naka kwan. Hindi mag-an ganing bulsa. Amo na mambal sila nga, do kaluya kay Ihada, bugatan tang bulsa. Aliog lang ko dahil sa mga maninoy ko, ang Gcash ko 09. Abi pang forward ang number ko, aksyonere. Sa mga maninoy ko, da ka mag-comment nga kaluya kay Ihada. Gani. Pero prate, baskugan ta ni aksyonere kaya especially sa aton listener, gid si Tatay Silverio Iligan. 87 years old, yung chat ko actually sang iya sining nga bata, si Ma'am Maria Luisa Artizano Iligan. Halin ko no, Action Eric, ya sign on to sign off gapamati gid sila Action Radio. Especially si Tatay Silverio Iligan. Tatay, Good hindi na evening. magpulaw Rasa. Tapos ang may patrol, pwede ka nakatulog. Tulog Kasi, na. diba pula, diba duty man si tatay ba, no? Kasi mabati siya sa Action Night Patrol. Oh. Di, from sign on to sign off. Sa kuno mo, di, alas 4, mabugtaw naman sa, para magpamati naman. Si Sir Fred. Ang lais na ganun, way na ginapatay guro na tapos na tulo pa tapos na patrol ginapatay na guro na kay iti. Ay, hindi, ginapatay mo na. Kay kumakambal pang radyo ba si Mamuyaya o radyo. Abi, patsa-patsa. Kaya pagkaga na mo na mapukaw siya mo. Kasi kuhiton sa sangkuan, sa radyo nga, abi, patuluga man ko. May- Silverio, patuluga man ko. May mga tao na aksyon na din nga actually dapat ali sila nga muna nga para sa ila kundi tapos sa night patrol. Gasti di lang dayo nga gagaon ng radyo kay pagkaga kuno mo na gapabugtaw sila mo mag-sign on na sa Action Fred la. Oo, Mas- grabe ginakapoy man radyo. Mas sila sila nga ara nagli sa Action Fred mabugtaw na ta mangimos na kay kabataan may eskwela na mga pick-up na ta ka maprepara nila nga pamahaw mo na bla. Oh, wala na subong sang mga bata mas kuila Yan, kay sem break na nila. Kay Ano nagili summer Sir na. nila nga kuan mo nga relo si Action Fred kunaga. Correct. Kung sa tingog pa lang ni Action Fred, sino hindi mabugtaw man. Gani, Di, kita gani, mabatian ta tingog ni Action Fred, nagabugtaw na. How much more to sila balay. Balugtaw ka mo. Oo, kay para sila ya mo na kuno ang relo nila si Action Fred kunaga mo. Pag si Action Fred ya hambal na kuno kunaga mag-send on yan but silingon amo na oras mabugtaw na ta kay chimpo na sa una sa wala pa pandemic. Matig ang luto pamahaw, mga muna bla. Yes. Tiyan mo gin Action Fred na lang yan. Bal ko kay nano. Temprano pa siya ni. Pero do nami, makuno mo nga, do ngayon, kaman kuno bala Action Eric nga, ibutang ko aga. Sino? Ako nagambal, damo, pagid gali kami. Oo, Kung mag-leave ba lang si Action Fred, dito pwede si ikaw ibutang mo, no? Si Action Rex. Hindi pwede ikaw naman, ha? Hindi, ako pa yan. Ate, good. Gusto Di may plano to sa Action Fred mo. Sign on to sign off? Di may plano to sa magbakasyon si Action Fred, mga isa ka semana, goro. Ate, wala problema.
Di isa kasi mana, alis sa night patrol, diretso ka na lang sa... Sa Sagad. aga? Pwede Pwede Ah, chimpo. wow. May chimpo pa magtulog? Correct. Basta Oo. serbisyo publiko, action, Eric, no? Wala isang Ato niya problema. on time, on call tayo kung kinanglanon kag daw magbulos, ti bus lang tayo. Very good. Amo ginadang importante, action, Because Eric. I love my work. Wow, amo na ba nila pangita ka kuno sang sang trabaho nga palangga mo Ah. para ko ipatawag ka gani, yung bisan out mo na, wala ka gapudag-pudag. Kaya kinanlan mo magbalik sa trabaho. Pares di bala sa aton sining mga street cleaners, action, Eric, ti Yes. subong nga gabi. Sige Mas pa. ginapili nila nga gabi actually magpaninlo dres dala nun kaya syempre wala na mayo tawo. Pag hindi Knowing mainit. isa na lang ka oras matapos ng curfew. Kag wala labot Di- action din, hindi mainit kung gabi na may duty. Correct. Kag wala gid damok tawo, yay nga Oo. sundon bala nila ang kwan. Pag bag-ola nila silhig, may Oo. maalabay naman kag mahaboy sang basura. Sundo naman nila sila. Gininto lang nila ilalawas. Ako sa una, sang ari ko di sa Action Radio, nami ako sa una action din mag-duty, aga mo. Ngahaw. No, hindi aga, gabi gabi. Mm-mm. Gabi kay ginablang ti bugnaw, hindi init, tapos lada mo action bla. Correct. Oo. Aray, ide ang action kung gabi. Kung Kaya gabi, di kita oo. nagapili man ng iban nga sa gabi. Talang tayo mo ng krimen o kay bugnaw, hindi ta mainitan. Oo. Tapos hindi ta makita. Nya ko magdinalaga ta dili makita. Oh, pares to bala sa mga bangkay, ito bala nga ginapanghaboy, ito bala nila, do basura lang. Oo no. Do, wala na bili ang basura, yaksyonere, kung yaboy mo ya, may makuan pa na mo, matapa pa na mo, kahit pwede nila ma-scrap mo. Gani. Yung tao, ti kabuhi to, paghaboy, wala na dayon. Pero Dasapat, grabe, yung no? mga, Do sapat lang. kani, pero grabe, itong mga nagpatay, kay naghaboy to, kahit makatulog lang man sila. Gani Tapos mo. ginimo ang krimen action, Eric, na kag wala gid gabother nga magsungka sa kapulisan kung anong sitwasyon. Kumbaga, kung kitang profession ta reporter, sila profesyon man nila magpatay kag magpanghaboy sa mga bangkay na lang sa mga tao. Action friend nga ila ginabiktima. Action friend na lang kayo. Do pala nga buyan nila yan, no? Oo, tumbot sila nang pinagbilagin ng bayan na sila. Bayad mo sila. Ito kalain lang ang ginapakao mo sa pamilya mo, pinatsan mo katawo, no? Correct. Pero ambot kung pilagi na iya ka bata, yung ginagatas nila rin na paskwela, nga pasugot sila sang amo ina nga sahi sang trabaho, action, Eric. Oo. Ambot kung tagpila ng bayad sila, nga gina-risgo nilang ilakalag para maghimo sang amo na action, Eric, nga mga krimen. Gani. Pero dapat kitaya nga mga pumuluyo, maghalong na lang kay mag-extra halong pag itikis action, Eric. Kaya bisan ano mo kahalong. Pero kung ang mga nagasunod dira sa imo, o kung ano masugata mo, wala gahalong, maulamid kagid, tiyan mo lang gyapon. Gani. Ti kung gusto diyan nila yung magkaladusmo sila, magkalamo sila, galing kay ti na kuan ka, nasandaran ka, Oo. namumo ka man, yung may mo da. Laban. Kay mamumo ka man upod sila, pero ti dapat amo na bala likaw-likaw, especially subong amo ginang ang kuan subong action, Eric, mo ang hambal bala nila nga maglikaw sa damo tao. Wala ka man lang himuon, dira ka na lang pamuyong ka na lang sa imong nga balay. Yes. Kay ti wala labot nga may COVID-19, di mo pa mabalaan ang utok sang tao. Subong kayang iban do nagambal na lang sila, nagakapit sa patalim bala. Nga ti nadulaan trabaho, wala mayatag sa pamilya, kung mga ginikanan, gasakit ang buot, kay ti wala sang kwartang ihatag sa ila kabataan, ibakal sang kinahanglan sa ila sini kabataan. That's why ang iban action, Eric, nag-engage na lang especially gid sa illegal drugs. Ito ang ba nila, dasig di ang kwarta mo, hamak mo nga, para sa imo sinikailayan, baton ka 300 pesos para magdulong ikaw sang droga from one city to another. Paagi na action, Eric, sa pag-transport man, kag pagsakay-sakay dira sa series, ikikati kung madumduman mo to, may kwanto, may nadakpan to baliligan sa series terminal, Oo. nga nagabit-bit sang droga, do wala lang yan, nabutang lang siya, sining nga kwan, nga bulsa, abiya, makalusot sa, jaling kay ti nakita sang aton, sining nga mga gwardya man dito mismo, kag ti napabalong aton sining nga kapulisan. Oo. That's why nga ti, kung sulod ka bala sa amo na nga trabaho, you should
hindi lang mag-think twice, Action Eric, kung pwede pa lang sulit eh. 10 times siguro magpaminsar ka danay, especially ang mayara sa mga kabataan, kaya tidamo man kita nakatuan yung mga bypass operation, niya kis Action Eric, mga mag-asawa pang mga nagakadakpan bala, tapos mangkuton mo, pila ka tuig ila bata, may iba niya nga sunod pa, 3 kabilog, 10 anyos ang pinakamagulang, 2 anyos ang pinakamanghod, kung madakpan sila nga duwa, kung mapreso sila nga duwa, nga may kagang iloy, sino na nga mabantay. Kasi, syempre, Action Eric, madakaan balas ang bata nga ay si papa to, nagagamit kang nagabaligya, si mama to, gagamit kang nagabaligya, si paano na lang na. Paano na lang puturo sang bata mo, unless otherwise nga may ara sang isa ka tao nga makapainsyende sa iya, nga hindi na dapat paghimuon. Pero, kung sa mga napamangkot na bala Action Eric sa mga bypass operation nga gasulod ka diri nga kwanhaw nga negosyo kumbaga quote and quote ambal sila dasig ang kwarta hapos lang pero tikis mabudlay na ang hambal sang iban ha okay na lang na nagaduso ka daling kay ang lain da kung nagaduso ka na nagagamit ka pa kay ang droga saka sa ulo mo makahimo ka pa sa mga kalainan Action Eric kasi madalahig mo pa ang imo sini nga pamilya, imo sin kabataan, ginikanan, kagang imo sin dira nga komunidad. Pero believe man kuno sa mga durugista, kay padayon man ang operasyon sa aton sini kapulisan, pero wala gid ya sang kadudlaan, kag wala gid ya nagakaubos. Amo gin Action Eric ang hambal nila nga sano pa niya matapna ang drugs sa syudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, kay sa bugos na lang nga Pilipinas galing kay tinuoba lang hindi magsigi-sige sinakay negosyo na iya sang iban amo na ang ila sini nga palang abuhian pero ang we know ginahimo man sang aton sini kapulisan tanan nila nga pwede mahimo para nga matapna ang inidroga in fact ang aton sini nga presidente si Presidente Duterte kabalo naman kita nga among gining una ni Action Eric kay gin-mention although na napaslawan siya naging promesa niya nga 6 months galing kay tutuod man tanawon mo lang ibi bisan gani diri lang sa lokal naton yawan ka kasumay kung di ini nga kaputok-putokan sang kalibutan niyang gapanago niyang mga durugista ni kabudlay blakis kay ang iba ni gani nagakadalahig na lang especially mga kabataan that's why nga gina-remind gid ang aton sini nga mga ginikanan nga hindi gid pagpabayaan ang kabataan especially ang mga barkada Black Action Eric kay basi ang kabataan na hindi mapriso. Tapos ibala gamiton bilang courier sang mga droga kag di magagamit man sila kag magdako sila nga ara sa sala nga path bala sala nga alagyan Action Eric kag hindi na magtuman kag magrespeto sa ila sini nga mga ginikanan. Pero anyways, diri again Action Eric sa palibot sa syudad sa Bacolod tulutawhay lang gid kita kag kabay pa tayo yon for the rest of the night hasta sa masunod na nga mga inadlaw kasunod na Action Eric nga mga binulan pagyud kay ang pinakadako top 1 sa nga kontra amo ining COVID-19 dapat nga tapnaon ta ni danay kay galing kay hindi taman manigar nga ara gini palibot nato ng iban nga mga insidente kag aksidente pero kung nagahalong kita tanan updanan naton sa pagpangamuyo Action Eric kabay pa manginhilway kita tanan kag sa mga nagakuan galiha hasta subong may mga nagapamangkutanay yapon actually Action Eric sang about bala kung pabakuna kung hindi kung may chance man lang personally niya aton Action Eric wala taman sila ginapilit ginahambalan ta sila nga kung may ara lang man sang available nga bakuna why not coconut nga magpabakuna kung libre man lang para labot nga nagahalong ka may ara ka maging proteksyon sa imo sini nga lawas. Okay? Okay. Do luya pa nga akong tingog. Okay na. Okay na. Kabugtaw na. Kay may nag-text na di mo. Oo. Nga butangan niya ko unod. Unod? Ang bulsa ko para hindi na ko luya. Okay, good. Ano nang mayong balita? Amo na nga pat-inan nyo gid na basta ang mag-deliver sa Action Eric nga luya. Why na unod ang bulsa? Pati joke lang na iya. Mambal sila sa kindigan, kung ginang akon nga pilito na. Kasi mambal sila, ano ka abusado gini siya. Pati joke lang na Action Eric. Laglag na, pero kung si Action Rex pa kung may ara, yawat pa man mo.
Ato, di na. Lag na pro ko yung si daw pwede man ah. Oh, yawat naman gani. Oh. Okay? Ayos. Do kasubo man nga magbinulagay kita diritanan sa kanginan pero do kadamo gid sa mga obligasyon tayo, no? Oh, mabalik ka bang Yapon? Mabalik ko karon ako sa Eric kay do tatlo ni kabay bus operation ani patigan sang aton sininga kapulisan. Okay. Sininga hapon. Para sa detalye, balik lang ta karon action Eric. Observation report halin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ang inyo nabat nga balita bago lagi ginaduroong sa inyo sa Kalawang sang D3 Bayo ang pinakabag-o garantisano kag epektibo nga pangontra sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service.
Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi dira sa kay Engineer Marlon Posisyon and family dira sa Alangilan o Granada ga monitor dira sa Sato, no. Salamat kay Engineer Marlon Posisyon. Kay Engineer Arthur Normandy dira sa Takuling kag sa Bilog nga pamilya may gabi gid. Salamat gid sang libre nga dinner kagabi ni Engineer Arthur Normandy, my good friend. Dira sa Takuling sa iya dira nga makabataan ga monitor gid. Salamat gid sa inyo support sa Action Radio Bacolod. Enjoy man ang mga bisita kagabi ni Engineer Arthur Normandy ba. Sa kay Madam Jocelyn Song, kay Ebony Butcher sa Germany, may gabi gid. Nilo Palapoy, may gabi. Sa may Phase 3 Handumanan, ara si Isabelita Hiroy, gamonitor sa aton. From Cybergate Bacolod, gamonitor sa aton Toto Nilo Palapoy. Kapamati man ang taga Maninihon, si Olga Balinas kag si Corazon Villones nga nagabaligya sa mga pottery kag mga kalan. Okay. Ang panamyaw, halin kay Toto John Patrick Abapo. Kay Toto Ayan Jervin Infanti Bonda and family, sinyaran ako katika-tika ka nagapaurok-urok, Actioneric. Sa kay Honorato Nulias, kay Nene Nolias na may gabigid kag kay Madam Karen Nolias kabataan dira may gabigid kay Mr. Mrs. Lonsky Didolo sa Pujaira, United Arab Emirates may gabi. Mr. Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Sa kay Ann Villaveray may gabi. Ann Villaveray, oy kay Madam Rials Closet she, wow, kanami sa imong profile pic kay Rials Closet Chi. Ay, napamati ka mang madam. Ay gabi dira sa sa kay Kagawad Elmer Kapawa sa Barangay Kabatangan, Talisay City, gamonitor gid. Si Manong Bobby Muñoz da family. Sa kay Vicente Similiano dira sa Tourist Inn, gamonitor gid sa aton. Kay Micaela Gilaran ara sa Jeddah ga monitor sa Kanagalantaw sa Emily Lacson da check-in gali niya si Kwan, check-in niya gali si nung Vicente Similiano, no. Kay Norman kag Morina Alvarado and family dira sa Kwan, dira sa may Pahanukoy ga monitor gid sa aton si Norman kag si Morina Alvarado. Toto Ronnie Gordon family may gabi gid Greet ko lang si Leyan nga bata ko, no. Gaupod pamati gid siling ni Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family. Sa mga dungganon boys da may gabi gid kay Toto Jeff Magtubo Hamantok. Sa kay Maulivera Villeta mayong gabi gid, no. Sa mga padasas and family dira sa Barangay Sagwa Banwa, Valladolid, sa pamilya Martir, Uibanda, Iligan, pamilya Gira, Isamparado, ga-monitor gisato. Si Juliet Sierra, frontliner, may gagibit, no? Juliet Sierra, frontliner, ga-monitor gid. Ayos! Iban ka na naman, alas 10:27 na Action Radio Philippine Standard Time. Check na naman report na gikas sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Si Mr. and Mrs. Jo Marie Aguilar, gali nga monitor gid sa ato, no? Mr. and Mrs. Jo Marie Aguilar and family. Kay Jonathan Cordoba. Arin ang report na Action Radio Gote live gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Action Radio Gote, line number 2. Jack, good evening. Yes, Action Eric, may gabi sa ito mga ka-aksyon. Sa mga balita natin, Action Eric, una nga balita, brown out kid si Bungdi. Kunti ka paang. Kapanguyag ko sa Bungroy. Una nga balita, Action Eric, Bob Vertiman.
Call kita siya nung Nico, hindi nga, wala mo na schedule. Si Action Rex ganito kay Now, so ugto ka lalaki, magkaya linsang kagahon, linsang kagabi, hasta kagahon man ang brownout, oo. Huwag pa magsiga. Kundi pa yung gabi, di na pas liga brownout, sa Action Roger, no? Mo gani, mayari ka di brownout sa ligad nga alas 9 ang gabi, hasta alas 2 ang kagahon, kung ano ang schedule yung inugtulog. Gani, kundi pa yung inugtulog sa tao, ito pa halaka pa tudo, brownout. Mamatay ko mag-brownout, sila na mga adlaw lang tani, ibla. Oo, bisan siling ko gani ko kagabi 9 hours ang ila brownout, siling ko ang sugal na temprano pagka inugtulog sa tao, kundi makatulog kayo magagamit sa tsekpan. Oo. So, sinang alas 9 at sa alas 2 sa kadaon ni mo iya nga. May bata ka nga gamay, kundi sakripisyo kagid kwan gidya, tama gidya ka buisit nga pangabuhi. Sati, iti mo ni subungot, brown out naman, why mas schedule ni protesyo, tuloy prano po man. Why pa napiyo ko, sarap pa na masiga aron kagawa, sa kagawa. Why pa napiyo ko sa masiga. Inuni, lamok ni gani, siga lang cellphone ng pan ko. Gani, no? Kasuga di. Kami sirabli sa pangabuhit, iya ko mag-brown out kung gabi, no? May na kung nadlaw, kaya kung nadlaw, yak si Roger, makapaliwa-liwa ka pa sagwa mo. Oo. Hindi ka na mo yung gabi kagagawa, brown out to ko dito, kalagay ko na magwa sa balay mo papaliwa-liwa, basta sana ka pa ka ng aswang. Mungkin diyan ka pa nasan ko ano, baka makarga ka sa patrol car kay Scorpio hour na. Oo. Ay, wala kita sini access magkaman sa Amerika. No Nico ka mo no? No Nico, no Negros Electric Cooperative. Sila na mo ta, wag sa lugar blang ila brown out gid no? Ay, klaro, Blau. Anong anong mo nga sus, anong pagka matamat mo ni karon niya kon kagay maayang mo din ang mga bagkiling yung balas mo karon niya kon. Gani, may ikaw nga daan ka balalaso dan si mo. Oh, halahon mo niya karon halahon. May labot ikaw nga daan ka balalaso nga daan si mo. Gani mo na parehas ta. Ay, terrible. Sus. Pagkadali kati gawiit ka gani nga uto adlaw nga brownout tinapang gabi pa no? Tinggalan kita sunerek daw tinggalan ang tanan ni karon nga liso ay kag tanan nga kumuray ari gini. Bulubaliswa karon na tako. Oh, laban si Muli mabud na sunerek. Anyway, mga balita naton sa sunod sa kalis o konsunod sa una update sa COVID-19. May ara naman nga nakarecord 12 tanan ka mga confirmed cases ng dugang. Ay, abaw. Siyudad sa Sagay ni pero may nakarecover man nga 5 so may avansi nga 7 gid. So 74 na siyudad sa Sagay kabilugan. Wow. O 74 kabilugan kag 40 taon na to 17 na ang total death niya daan po ni. Sus. 17 total deaths aksyonerek. Sa siyudad sa Cadiz naman, update naton siyudad sa Cadiz, wala sang report na may ara nga nagdugang kahapon ito, 3 ang total subong is 49 ya sa siyudad sa Cadiz aksyonerek. 49 ang mga nagbago, kung bago nga positive. Oh, no. 49 tanan, 3 ang nagdugang nga nag-positive. So, total of 49 active cases. So, sa Gaya, 74 active cases sa Xunereka. Okay. Sa dugang pa naton nga mga balita, iya sa mga police report, atong gilotang kay nasa kagahon. Siling ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar, wala kang tanan sa druga. Okay. Although, ang paglutang daw senaryo sa mga ginatira kung involvado sa druga. Kaya man, ang una to nga na-interview na to nga residente, nakabati isla sa 2 o 3 at 4 sa lupok ka. At pagkatapos, ito siya magwaya na nabatian ang isa ka-single motorcycle nga nagasiling daliah, nagasaka na to ang perpetrator pagkatapos sina nagpalagyaw na aksyonerek. Wala sa CCTV sa lugar. Okay. Ang igo sa biktima nga si Amid Castro Verde, 44 anyos edad, kaya nagkatrabaho bilang
worker sa isa ka cooperative diri sa may Central Lopez. Oo. Nga ang report action na nag-kuan siya, nagasakay niya sa isa ka single motorcycle nga Skygo nga blue. Okay. Saan magpauli man siya, kaya kamuto ginlambatan siya, kusong ginlutang. Te ang getaway vehicle man sang mga asilan, kamo ni ang isa ka single motorcycle man nagpalayo sa wala may bulawan. Nga direksyon ko na ako ang iyang pagpalayo, pakadto man dyan sa Sagaya. Oo, gani. Oo, ang iya sini nga pagparagyo, action direct. So, Ang motive ni Jer, natantanaw sa pulis ta? ate, ang polis nagapayag nga love triangle ang una. Ah, okay. Love triangle. Kabalo ka, tinakudlay kon magamo sini action na medyo madalam-dalam investigasyon kita sa pulis. Yari payag ni Police Lieutenant Colonel Rocky Dishar kung ano talaga ang nangyari. Nung nag-responde sila at initial investigasyon kung ano rin ang tinitingnan nilang anggulo. Papakinggan natin. Sabi ni Police Lieutenant Colonel Rocky Dishar na medyo magulo nga. Magulo. Magulo ang anggulo. Wag niyong paguluhin. Just wag investigate. nang paguluhin. Pagulungin na lang. Yun ang ibig sabihin. So, pagulungin ang investigasyon. Pagulungin Ari natin. payag ni Police Lieutenant Colonel Rocky Dishar sa nangyaring isang shooting incident kaninang kagahon. Madaling araw. Lord Layo. Madaling araw. Ari sininga payag sila at isang investigasyon sa pulis ang maning importante. Correct. Para nga mabatian sa pamilya kung masalagan man. Magsiling ka, Jer? Magsiling ka, Jer, nga love triangle, but silingon do ang pulis na to, may mga ginasunod na guro nga posible person of interest, no? May ara na person of interest. Kaya ang balya love triangle, tibot silingon, daw sa dalagan, sa report mo istorya, daw may person of interest na guro nga ginasuspitsuan ng pulis. Yes, Action Eric, may tama ka. So, ari ang payag ni Police Lieutenant Rocky Dishar. Sir, kamusta po yung kaso? Yes, based dun sa initial investigation na kinandak ng ating investigator on case, yung biktima natin na si Ahmed Castro Verde, 44 years old, married, at siya ay laborer ng Camulco Central Lopez sa Hacienda Paraon, Barangay Cabahog, Cadiz City. At habang siya po ay papauwi, actually, yung oras na yon, tinanong ko bakit nasa labas siya. Yun pala, sa ganung oras siya ang labas sa trabaho niya. So, tinambangan po siya, inintay nung unidentified suspect pa natin sa ngayon, pero meron na po tayong person of interest at meron tayong mga suspect. Dahil meron siyang kumbaga, love triangle, yung tinitingnan natin na anggulo. Very personal po yung motive at yun nga yung pinapalok ng ating mga investigators sa ngayon. Okay. So, sa pag-tingin natin sir, kasi mayroong mga nagsasabi dyan na mayroong daw gitawag vehicle na single motorcycle. Ibig sabihin na more than one yung suspect. Wala pa pong witness na nakapagsabi na more than one yung witness, pero nakamotor po yung suspect natin. So, tingnan pa natin, mangangalap pa tayo ng mga witnesses at CCTV kung meron dun sa area, makikipag-coordinate po kami para malaman more than one po yung ating suspect. Sir, ano ang mga recovery natin ito, ang armas na ginamit? Meron po tayong na-recover na 3 empty shell ng caliber 45 at isang slug para din po sa caliber 45, meron pong nakarinig na 3 beses nakarinig siya ng putok malapit din sa area. Pero sa ngayon po, based dun sa findings natin, may 2 tama yung biktima. So, kasi maraming din nangyayari kasi kung mayroong mga ganyang mga pinapatay na ganyang senaryo ay drug-related ito, sir, hindi? Hindi po drug-related to, dahil
yung ating biktima is hindi rin naman namin na subject for operation o wala naman sa target natin. Nasabi ko nga po, love triangle yung tinitingnan nating anggulo dahil may history itong biktima natin, no, na very personal pa nga, kailangan pa natin i-confirm ito. So, ang payag, action erect ni Police Lieutenant Colonel Roque Diciar. Si Diciar, hindi pa ni kabalo mag-Ilonggo, Action Roger? Kabalo siya mag-insindi sa Ilonggo, pero hindi siya kagulubal. Daw hindi siya fluent maghambal Ilonggo. O, kung mag-Ilonggo ka mula, saya, okay lang. Yung isa ako Ilonggo, galing kay kung Tagalog, yung mo ko na malat na ka mo tulong Tagalog. Pwede, pwede kayo ka bangkot sa Ilonggo, pero sabat siya mo Tagalog, idya. Tagalog na sabat niya. Ilang taon na ito si Diciar raw? Si Diciar ay nasa mga 41 na po yan. PNPA ito, di ba? Hindi. Lateral lang yan. Lateral lang yan. Lateral entry yan. Okay. Sabihin mo sa kanya na mag-Ilonggo siya kasi, di ba, Ilonggo rin siya, di ba? Hindi. Galing ng ng Luzon, tapos pumunta ng Mindanao, tapos Mindanao ng Visayas, punta sa Visayas. Pero nakapangasawa na siya dito sa Negros, parang ganon. Ang pangasawa yan dito sa Negros. Okay. So, sabaybayan natin yung investigation ng ni Diciar tungkol sa nangyari doon. Yan ang ginagawa natin actually kasi po, masyadong sensitibo itong kaso. Sabi nga ni Police Lieutenant Roque Diciar. Kaya nga medyo malalim dito ang investigasyon na ikakonduct nila. Hindi rin sila nagkuha ng soko dahil sabi nila na ang soko daw ay kinabukasan pa darating. So ang ginawa nila ay sila na mismo nagkonduct ng investigasyon para doon naman sa gagawin nila yung investigasyon, magkakuha sila ng lead para matukoy yung kung sino yung mga suspect na gumawa nito. Yung sinasabing love triangle, medyo palalim dyan ang investigasyon kasi ay mayroon daw history. Yung history naman hindi naman na-reveal yung kung ano yung history, Action Erect, no? Ayo di purma. Ito pala batit na ibang rin na nagkachindi sa Tagalog mo na Ilongguan na lang ay balik ka sa Ilonggo. Police Major Roque Diciar, Police Lieutenant Roque Diciar, ang ginapatalman lang yung ila sininga investigasyon. Okay. Tungkol kay ang ila sininga ginanataw sa Nerek nga alam triangle tungkol may history. Okay. Tapos nga ano yun ang history niya. Amo na nga sila nila ginalantaw nga alam triangle ang ininga kaso. Kasi magaling ka lang triangle mo sila may third party kasi ang triangle, tatlo ka pamusod na mo. Correct. Muna nga may third party ni. Lang tawon ta ko na nung dalaga na siyang sila nga person of interest investigation nila. Mo gid kay mga istorya mga rakot ng mga tao. Ito nga maayo man kuno nga tao si Ahmed Castro Verde. Okay. 44 anyos talaga. Kag mismo si Police na Lieutenant Colonel Roque Diciar nag-aambal nga wala niya ang tanan sa druga. Although nga ang senaryo daw ready tandem nga daw may mga atraso bala sa druga bla. Gani, kayo sumali. Ang kalabanan ginapatay, tiniyagin patay siya. Nga may igo siya, 3 bilog sa lawas niya, may igo pa siya sa ulo, yan nga patal. Gani. Nabalaan gini mapuli sa sinanga time kay pagpuli ang election Eric, amo man ang off niya dito sa trabaho. Okay. Kay panggabihan siya man ang puli. Na-pattern na? Na-pattern na? Na-pattern na nga daan ang iyang giho action Eric. Movement niya. Kag isa pa, ang dira nga nanak sinerek na pagsulod na may waiting shed. Ang waiting shed na although may suga man sa street light, pero pwede makapalipod sa waiting shed man. Okay. Kapag liko, again, mahinay na sila. Kaya mati may intro sa dalan nga upfront, pasulod sila balay. Ito sa Gimbira? Dira siya again, dira. Pagkatapos itong 3-4 kalupok na batian sa mga residente, ilan na batian na yun nga nag-arangkada ang single motorcycle palayo, pakanto man to sa may Sigify. Tama na nga tigin na pulupadalman pa sa kapulisan action na ang investigasyon para nga makafile sa kaso para hostisya naman sila kay Ahmed Castro Verde. So muna ito report, mga dulong, mga sinimatiyon na
At sabi na talaga pagkapadali Diaz, si Mr. Jonathan Diaz, mayong gabigid. Kaya nga po balog, litas na nga mga clients, ang paksyonan lang ito ng mga clients sa Parol Provision Administration, Direction sa Cadiz nga mayara kita, tree, planting, growing, buwas, sa Don Salvador 1, alas 8 sa Agam Sugod. Okay. Libre ang pamahaw, libre ang panyaga, libre ang soft drinks. Baw? Tag, ang iyo na siguro ang balon na siguro sa mga client namon nga sana mabusog niyo kami. Ba. Ate, sa kalwa na sa Parol Provision Office, headed by Ma'am Lilian Maito. Oh. Ang ismoy kopita nga espusa bala ni Fiscal Benjamin Maito. Gani man. Sa Victoria City, Accionere ka. Muna, ang aton kasi Toto Julie Rivas ang kawit ang miyaw matamay yung gabi. Kinasa mo kay Ma'am Judy Delmo kasi Ma'am Mercy Flores to sa Hong Kong. Di Toto Albic po na, okay nagli, no? Oo, kina Toto Albic po hinulan may gabi. Gid kag kay Mami niya man Councilor Bambu po hinulan. Tamyaw magkita sa mayong gabi sa Ilasuneric Cineman nga gabi. Direkta diri sa kulang takan sa norte gabi sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon. Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat kina sa Roger Gotib. There you have it, live report. Gikan sa may Northern Negros. Ang report na aksyon na Roger Gotib ginadulong man sa inyo sa kalawansan. Wing Torre sa UK. Ginatamihan lang si Nanay Marilo Torre dira sa Valladolid kag sa pamilya ya sa Paranaque. Ga kwangid ga monitor gid sa aton sini nga pangalagad. No sakay Philton Lipora dira sa Pasay City may gabi gid no. Philton Lipora sang Pasay City. Salamat gid sa imo dira ka pagpamati no. Kay paring kita no sakay sa Tokyo, Japan kay Riz Coloso. Ga monitor gid to Alex Montesa may gabi gid kay Eva Mi Manukay. Tamayo lang si Efren Manukay sa Carlota City, Burgos, Barangay Burgos, Pontevedra.
Monitor gisato, no? Salamat. Alis sa report na Aksyon Roger Gutib, sa ilawata si Aksyon, Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Dari sa Aksyon Percival Villamor sa report first, may gabi pa screen. Mayong gabi Aksyon Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Sa giapon Aksyon na Eric no tukit kay gina sa kay pulis Major Wilfredo Binuman, Chief of Police ang Valladolid no. So pakikita kita dito kag naglantaw man sa pila ka mga blatter entry sang Valladolid PNP. So malinong kag mataway ang ilang blatter entry sang Valladolid station. So naman ko kita sang ilang kabahin sang peace and order. So peaceful kaayo ang lakat sang ilang peace and order dito kag nagafunction man sa giapon Aksyon Eric ang ilang pag-rubing sa mga barangay nga nasaktan sang ilang station. Ilabi na gid sa may barangay Batuan Valladolid Negros Occidental boundary ini sang Lakaluta kag ang Valladolid Aksyon Eric no ang barangay Batuan. So dito kandak man sila sa gihapon sang ilang ginatawag na community relation kabahin sang ginatawag nga pagpaybalo sang anti-criminality kag anti-drugs action Eric. So gapangatag sila kag nagapaybalo kag naga-distribuer sang mga flyers kag kabahin sang Republic Act 1716 kag anti-drugs action Eric no kag ini ginapaybalo kag ambal sa aton nga Police Major Binuman nga sa gihapon wala untat ang ila nga paglibot sa kada barangay sa pagpaybalo sining anti-illegal drugs kag violence against women and children action Eric no agud to nga magdulong sa pagpapriska sa nga kag sa kapangunahuna sa nga pumuluyo nga ang mag-engage sa illegal nga droga hindi gid maayo aksyon Eric. So sa gihapon ang aton nga kapulisan nagapadayon man sa pagbantay ukon sa pag curfew alin alas 8 hasta alas 4 sang kagahon. So nagalibot sila sa mga vicinity gutob sang ila nga malabutan sang ila nga puwersa aksyon Eric. So nabtan naton kagina didto kabahin man sang gin propose o kung nga gin hambal sang aton direktor sang PNP nga mag kinlinis gid ang kada station. So nabtan naton kagina didto ang aton nga kapulisan sa pagpamuno ni Police Major Binuman. Nakita naton nga nagpanghawan o kung nagapangninlo sila sang ila nga station action Eric. So amo ini ang ilang nga ginahimo routine sa kada adlaw-adlaw nga pag paybalo kag pagrubing sa tagsa ka barangay nga nasakpan sini. Kung wala gid man sa dalagko nga mga balita o kung mga insidente kag aksidente nagalibot ini sila kag nagapanghatag sang mga flyers sa mga pumuluyo dira sa Banwa sang Valladolid. So mo ini ang aton nga nakuha nga information gikan dito sa aton area of responsibility kabahin sa Valladolid PNP ang inyo ka-aksyon Aksyon Percival Villamor una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat Percival Binamor. Nagabi dala kay kumpare ko Ryan, kay kumare ko Hassel Borja and Kids. Dira sa barangay Sumagabugtaw Pagliyo. Si Sir Edwin Pineda, Sir, may gabi dira sa imo. Sir Edwin Pineda ka paurok-urok ito. Kag si Payungayong Renan. Pa-check attendance lang siya. Kay ga-monitor man siya kli sa aton sining pag pangalagad. Kay
Happy birthday lang da kay Ronald Dave Miraflores. Halin kay Joliet Shera Frontliner. Ga monitor gid sa inyo sininga palatuntunan. Salamat gid ra sa inyo sininga pag paurok-urok. Pamati, no? Kay Eva May Manukay dira sa La Carlota City. Ga monitor gid siya kag nagapamati gid diri sa inyo palatuntunan sa Aksyon Night Patrol. Balik kita, pagbalik naton, balik ka report ni Aksyon Eden Abuso, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. This portion is... Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya at palanggan Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan Padayon Aksyon
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa ato pabalagad, balikan ta si Action Eddie Naboso sa final stretch sa ato si pabalagad. Final report sa ato si Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari si Action Eddie Naboso sa balik na report. Action Eddie, please come back. Aksyon na Eric, naglambot sa 90,200 pesos na balor sa ginasuspetson Cebu ang na-recover naman sa apat ka separado nga bypass operations ng kapulisan. Una diri nakuha ang 34,000 pesos na balor sa ginasuspetson Cebu sa duha ka persona sa bypass operation nga gipatigan sa Police Station 2 sa Purok Narabaybay, Barangay 8, Ciudad ng Bacolod. Ana dagpan ang ginkilala kay Carnoel Ramos kag Marimar Narvasa, legal edad kag residente man sa nasambit nga lugar. Nakuha sa duha ang 4 ka sachet sa ginasuspetsuhan Cebu, samtang 3,500 naman nga balor sa Cebu nakuha kay Albert Cadusale sa bypass operations sa Police Station 9 sa Puro Kabugwason, Barangay Tangog, Syudad sang Bacolod. Nakuha kay Cadusale ang 3 ka sachet sa ginasuspetsuhan Cebu. Arestado man si Ramsey Ray Infante sa bypass operations sa Police Station 6 sa Puro Clerio 2, Barangay Tapuling, Syudad sang Bacolod. Nakuha kay Infante ang 7 ka elongated plastic sachet sa ginasuspetsuhan Cebu, balor 5,000 pesos kag 500 pesos ka kwarta. Sinigag gabi, nakuha naman ang 47,600 pesos ka balor sa Cebu kay Leslie Unabia sa bypass operations sa Police Station 4 sa Purok Pedring, Barangay Estefania, Syudad ng Bacolod. Nakuha kay Unabia ang 7 ka dalagko kay isa ka elongated plastic sachet sa ginasuspetsuhan Cebu. Ang tanang arestado ayara karon sa tagsa-tagsa ka mga custodial facilities sa mga police stations na nagpatigayan man sang operasyon. Balita din sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Salamat kid Patrol 2. May kabidira kay Manang Edith Yanson Binoman, ang pinalanggang Iloy ni Police Major Wilfredo Binoman Jr. ang hepe sa Banwas ng Valladolid. So tergini si Captain Bunila, kan istoryan na kami kabibla. Yan namin na sang itlog ni Manang Edith Yanson Binoman. Kung nga, niya may double yolk. Double yolk. Duha galing batok. Doon ka namin na Edith. Kasi niya pwede ang sikrito, pwede na ni Nanay Edith, may arat na sa uga nga, pati ko ng bukog, na siksik mo. Tuod ka. Pwede mo ko na mapatilaw Manang Edith Yanson Binoman sa mga double yolk nga ginasugid ni Captain Bunilla, kag ang imo ko ng uga nga, pati ang bukog, na siksik. Tuyotoy ko adlaw gabi. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sila man ang Action Patrol program sa Miyerkules edisyon magatakop ini tipo radio. Balik ini Boss Webes atong sini nga mapatrol unit reporters in action. Ang nagpalagad ko kami sa Action Eddie Naboso, back to back Action Papang Nixon Tahom, Action Roger Guti, Percival Binamor, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulong Syudad sa Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa Production Chief Just Director Rex Cantong. Ang inyong lagat ang Kurman Action at Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw yung magkalipat na antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Aksyon! Radio!